dali na ganun tao. Nagpaabot ako nimo, Sir White. Dugan na kung paabot mo, Sir White. Sir White, dali na. Tanan bala, naghimo na sa kabastusan nga content. Nagligad to ho, ang agila. Nagtinitigan challenge, tapos nag-um-um sang tarugo. Miyara man, duwa katigulang. Nagpinangihi sila. Subong naman, si lolo ninyo. Nahimas-himas ang iya nga batuta. Nga way labot loyat. Wala naman naguro puwersa. Gani pa dito pungkop na siya pamati. Kaya subong nga punto por punto. Atong mga babae nga nagapangihi, mga tigulang, mga alingang nga. Subong, si Choy ninyo, naghimas-himas ang iyang itlog. Manbulayog. Una nga punto. Para sa imo, Choy. Lolo, kag sa nagasugo sa imo maghimo sang sini nga video. Palarihas lang kamo. Palarihas nga lang ka. Bastos kag wala sang respeto. Ano pang ipakita nimo? Ano pang ika-proud nimo? Ang sulod sang imong shorts? Hindi naman ako bra. Ulod naman ina. Ano pang ipakita nimo? Ang imong itlog kag sarabutan? Nga ano? Daw nagkalalaya nga rambutan? Kadua nga punto. Kung diin ka pa nagtigulang, amo ka man kang naghimo sang kagaguhan. Wala pinagkatandaan. Ang malain sa tanan, kay imo ginabastos ang babae nga times 3 sang sa edad nimo. Di paano ka respetuhon kay hindi mo galing marespetong imong kaugalingon. Wala dala labot, ang imo ginapanghimo puros kadamakan, kabastusan, kag puros kagaguhan. Ikatatlo nga punto, baw sa imo sitwasyon lo. Sa imo nga sitwasyon, do haluson ka na gani gurugwaan. Biskan gani guru panghi ikaw mabudlayan. Pero ang isa imong pinsar, pautog yapon. Sa imo nga edad nag-retire ka na, di ba? Tinga si Manoy, tanigin pa-retire mo naman na siya. Hindi kay pautog ang imong atopagon. Kay kalain pa minsaron. Kundiin pa nagsaway ang imong sarabutan. Amo ka man kapag himo sang kabastusan. Nan. Kaya nakalabot ikaw diri nga video, napatapos nimo ini, mahatag kita sang pa-premium. I-share nimo kag butangan sang hashtag #JKenneth. Kag magapili ako sang 5 ka mga maswerte nga tawo nga magadaog sang 100 sa ila nga mga GCash. Batayan nyo naman sa sunod, base miyara naman kita sang pa-premium. Madaming salamat.